Aksyon Radio! Aksyon! Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:22. Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati nga naga-monitor na sa subong iyang tinion sa programa This Is My Life. Welcome sa panibago naman nga edisyon sang sining programa kag syempre mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann, talos temporaryo sa regular man nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Si Inday Ann yari naman sa paghatag sa inyo iya kalingawan sa sining iya nga Sabado nga adlaw. Marso 27, 2021. Isa ka adlaw antes ya ang Palm Sunday kanang Domingo de Ramos. So kamusta dirang aton iya nga mga kaaksyon nga nagpahuway-huway sa siniya nga tinion. Okay, bag-o lang kuno nakatapos sa panghalay sang ila ya damo. natingob yan nga mga lalabhan. Sige ti kay subong, titig ilinit na, dasig lang na, pila na ka oras, malana na dayo ng inyo dra nga mga linabhan. Nami maning subong panglabas sa mga putos dabla sa inyo, yan nga mga hiligdaan. Dan kay kung amuni ang kainiton, nakakas gila tanan-tanan yung mga mikrobyo o nga hindi bi makakas sa pagpuga nimo sa pagpang-brush dira nimo sing imo yung mga lalabhan. Kung mainitan, patay na ganat tayo ng mga mikrobyo, di ba? Sige, kamusta din mga ka-action naton nga nag-monitor via transistor radio. Ilabi na gid sa mga kaumahan sa karon, kag syempre din man sa syudad sa Bacolod, ang mga ka-action naton nga nagapahunay-hunay sa siniyang tinion. Okay, bag-o lang man tapos panyaga ti Relax Danay na. Relax Danay kay dugay-dugay balik naman iya sa tagsa ka mga nabilindra nga mga ulo-brahon. But anyway, ano wala mga dapat naton ibalantayan sa subong nga hapon? Antas man ang tanan diri kita anay sa aton nga lakad sang panahon. Uy, ang subong gali gindeklarar na gid iya sang pag-asa tig-ilinit o kon dry season na diri sa Pilipinas. So actually madumduman nyo ka nagligad nagpagwa naman isang palayag ang aton iyang pag-asa agod sa sining na feel na gid naton tam-an iya ka init na nga paniyampo. But then diri kita sa aton man nga lakad sang panahon kay ang easterlies amo sa karon iya ang naga-apekto sa bilog iya nga Pilipinas. Ang Visayas or ang Western Visayas lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya ini sa nga medyo may pagalumon nga kalangitan. Dala na sa nga lapta-lapta nga pagtupa man sang ulan o kun panalithi ba nga ginatawag bangod ina sa easterlies. Mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin ang nagikan niya sa nasidlangan pagkadto aminha nasidlagan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros Occidental kag ang baybayon mangin makanay tubtub mga kanay man ang pagbalod. Ang haring adlaw kagina nabutlak mga alas 5:53 kay na isang aga kag ini naman ang magatunod mga alas 5:59 karon isa kasisidmon. Ang aton temperatura yara karon naga-range sa 25 to 34 degrees Celsius. Gani sa liwat wala gid kulang si Inday Ann ha. Panugyan sa mga ka-action naton.
Kung mahimo pa lang, kung may kaladtuan ka mo dira, bit-bit gid sang payong, bit-bit sang kalo, kag ti kung mahimo pa lang may ara ka mo dira sang coat, abi nga medyo manipis lang bala. Enough lang nga maka cover sang inyo dira yang panit, magdala na lang. Kay ti uso na subong ang mga siling bala heat stroke, tikibot ka na lang da, tumba na lang imo mga upod kay tungod iya sa tamaan ka init. Kag hindi man magpagkalimtan, magdala iya sang tubig, na? Magdala sang tubig kay para kun uhawon o may maserbi kada iya nga mainom kay basta gani magtig-ilinit, baw, ang aton iya nga tutunlan dasig magmala, no? Dasig magmala ngita kita dayon tubig. Bisan gani nga halin ka na sa may bugnaw mo, makakagwa ka lang kadali. Instead nga hangin ng imo yung nga ma-feel, baw tamaan na kainit, no? Bisan may atop pang imo nga area nga ginatiniran, pero ma-feel mo gud bala sa gihapon ang kapaang sang tiyempo. But anyway, i-feel ta na lang na danay, i-enjoy na lang kuno danay mo kay malilipas din yan. Sige, ano ba na mga dapat naton ibalantayan sa subong nga hapon? Unahon naton ang mga headlines naton from national. Kay ang Octa Research Group bala nagpagwa sa nga panibag-o nila nga mga projection, no? Panibag-o nila nga projection sa COVID-19 cases diri sa Pilipinas. Hambal sa nga Octa Research, no, posible nga maglabot kuno sa 1 ka milyon ang COVID-19 infection sa Pilipinas. Apang hindi siya yang agad-agad, no? Hindi siya agad-agad, depende na. Amo na ginalantaw sa Octa Research, pero ang ilay ginapaabot nga mag-range sa siniya nga kadamuon is 740,000 sa katapusan kuno sa bulan isang sa bulan inisang Abril. So ti subong amo na ang balantayan manaton kay given na gid man subong nagsaka ng mga COVID-19 cases kag tapos may nagareklamo naman ang aton iya nga mga dalaguan nga hospital, particular na sa Metro Manila, do hindi na gid magwanta ang kadamuon sa mga pasyente nga ila iya nga gina-cater. Kag ang One Command Hospital gani do may nabasahan naman ko to kahapon, nagtaas naman kuno or nagdamo na gid, una from 250 to 300. Subong ko naglambot ng 280 per day na 280 to 300 or lapaw pagid sa 300. So muna ang mga worry sa karon iya sang aton mga health authorities kay sila din mabutang sa alang-alang, no? Kung hindi man sila or wala sila iya sang gilayon nga mga tikang or aksyon nga himuon. Kag isa pagid naton iya kapag hambalan, ini I think na pagwa naman ni Kaina, no? Napagwa na ni Kaina sa gin-flash na siguro ni Action Rex Cantong, no? Ang ining si Anay Mayor Kalawan Laguna Mayor Antonio Sanchez bala, kay nagtaliwan gin-confirmar ini sa Bureau of Corrections nga nagtaliwan siya. Sige. So muna ang detalye sina karon bantayan man naton. Bantayan man naton sa after ko sa pag-share man sa inyo sang dugang paginaton nga mga information. Syempre, may ara ko karon sang isa ka guest na. May isa kita karon ka pag-interviewon. Agod iya nga ipaambit man sa aton, Ipaambit sa aton ang pila man ka mga preparasyon karon iya sang simbahan kay ti buwas may ara sang Domingo de Ramos, di ba? Ti amat-amat na ang pag-celebrar, pagdumduman naton sa ginatawag bala nga Holy Week. So ina karon ipa-share ina naton sa aton iyang pag-interviewon karon, no, kung ano bala ang ginatawag nga Semana Santa as well as i-share ko man before ang ginatawag iyang Palm Sunday, no? Kaya para may jutay kita iya nga ihibalo labi na gid sa mga kabataan subong, no? Mga kabataan subong kasi observe lang tuod sang sining Semana Santa pero wala kabalo kung ano ang purpose sang Semana Santa nga ginatawag. So ina karon man ang aton iya nga pagabantayan. Kag syempre ang aton iya nga horoscope of the day, aton nga kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Sabado. So, standby dira sa aton mga ka-action. But then, wala kita isang pagabasahon, ha?
wala ko sa pagabasahon nga sulat kay subong weekend ma-cater ko diri ma-cater ko diri ang inyo man nga mga mensahe sa karana. Madamo-damo karon ang mabasahan ko Sige, continue lang man sa pagpadala sa inyo yang nga mga mensahe. Okay? Sige, balikan naton ang aton yang headlines for national. Unahon naton ang palayag diri sa Octa Research Group. Umbali sa Octa Research, mahimo kuno maglabot sa 1 ka milyon ang confirmed COVID-19 infection sa Pilipinas. No, may apang. Basig lang magpanik da ang publiko ha. Batian to nila sa Action Radio, baw si Indayan gitong nagpagwa ho. Are may sugpon ha. May sugpon. Ginpahayag sa Octa Research Group nga mahimo maglabot sa 1 ka milyon ang kumpirmado nga COVID-19 infection sa Pilipinas apang indi sa gilayon bangod ang gina-project sang sining grupo magalabot sa 740,000 ang kaso sa katapusan sa bulan isang Abril. Sunod diri kay Professor Guido David sang Octa Research, wala pa nakitaan sang grupo ang trajectory or projection nga ginasiling bala nga 1 ka milyon no ka kaso sa katapusan sang Abril apang ginpahayag nga posible matabo ini sa sulod sang 1 ka bulan o kung tub-tub 2 ka bulan kon ang interventions hindi mangin epektibo. Magsiling kita interventions ti syempre ang mga ginahimo nga mga tikang sang gobyerno kag health authorities agud iya nga ang publiko bala no ang publiko ma-aware nga ara pagyapon ang presensya sang COVID-19 kag di syempre hindi magpakasiguro or hindi magpa-kumpiyansa. So dugang pa diri ni David bangod madamo na sa pagbag-o, mo man ni ang pila ka mga ginalantaw nila, no? Bangod sa madamo na sa pagbag-o kag ti given subong, may ara na kita sang ginapaabot, hopefully mas temprano mag-aabot ang bakuna para iya sa tagsa-tagsa na gid kay subong may ari kita available nga bakuna pero para ina iya sa mga priority or ara sa priority list sa national o gobyerno national, mga frontliners no, mga healthcare workers as well as ang other pagid syempre nga mga nabilong sa sinang priority list sa gobyerno. So ang mga ordinary citizen kangay bisa aton no medyo malayo-layo pa ta no kay wala pa yasang ang actually palayag yasang ni Presidente Rodrigo Duterte baya basi nang itry gid naton nga inabalang mabakal na isang Pilipinas kay wala na isang kondisyon no ay hambal sang presidente subong ti may mga kondisyones pa so dapat naton sundon kay man ang mga nag-alabot na diri nga mga bakuna gin-donate ina siya na gin-donate, that's why nga may ara sang mga kondisyon nga ginset mo na gani nga nagka-issue di ba nagka-issue angot dito sa mga alkalde bala nga pabakuna instead una dapat ang ilang mga health workers do ang ilang nga rason kay para kuno nga magsalig sa ang mga health workers sa bakuna since nga ang yang mga alkalde ang una nga nagpa-inject kaling kati naging questionable ini no naging questionable ini given nga ang palagyag isang World Health Organization kay ang World Health Organization isa ini sa naghatag sang naghatag sang libre nga bakuna diri sa Pilipinas niya kung may malapas kamo gani no may malapas kamo gani nga kondisyon possible nga kakason or hindi na namon pagpadayunon pa ang paghatag bulig sa inyo or ang paghatag sang bakuna nga libre sa inyo yang mga frontliners. Nga mo ina sa karon ang ginkangawa man ni Presidente Duterte. But then, balik kita rin anay sa aton iyang topic, no? Sa nasiling ko na, ginpahayag din ni David, hambaya, bangod kuno nga madamo na sa pagbag-o, kag mag-abot naman ang bakuna, do kabudlay na kuno nga maghatag sang projection kung pila ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 o sa palaabuton iyang mga binulan. Apang sa piyak sang gina-project ni David or sang Octa Research, hambal ni David
Ya hindi naman kinahanglan sang mas istrikto pagid nga measure abi pareho sang enhanced community quarantine ukon ECQ ukon pag-implement man sang sining modified ECQ. Lado layo naman ni siya, no? Layo naman ni siya ang Pilipinas sa abanse naman kay ti may ara na gani isang vaccine diri sa aton, no? May ara na sang vaccine kag ti ang tawo aware naman, no? Aware naman sa ginatawag yang COVID-19, ti sila na lang ipasiguro ang ila itag sa kakaugalingon, no, nga hindi mabutang sa alang-alang ang ila ikaayong lawas. Kag syempre aton man nga pagaistoryahan ining palayag or ang kumpirmasyon bilang sang Bureau of Corrections angot sa sining natabo kamatayon sang sining anay mayor sa Calauan, Laguna nga si Mayor Antonio Sanchez. Adumduman nyo si Sanchez, nagano ni siya nangin controversial ning iyang ngalan, nangin controversial ning iyang ngalan bangod iya sa pilaman niya ka mga issue nga ginapangatubang. Ti subong hogin confirm sang Bureau of Corrections nga nagtaliwan na si Calauan Mayor or Calauan Laguna Mayor Antonio Sanchez. So sa pahayag diri sang Bucor nga si Sanchez ginadala ini siya sa National Bilibid Person Hospital mga alas 8:30 kay na sang aga, no? Alas 8 kay na sang aga sang gindala siya sa hospital sang NBP apang deklarar nga dead on arrival. So ang bangkay ni Sanchez ang ipaidalom pa sa autopsy kag sa madumduman ang iya sining nga case bito ka counts sang rape with homicide. Muna ang nasiling ko bala nga ini siya ang do nagcontroversial gining iya nga pangalan bangod iya sa ginapangatubang sining case kag may other pag ini siya nga issue, may other pag ini siya nga issue angot man sa syempre sa iya ginhimo sang ining kaso iya nga pito ka counts sang rape with homicide. Okay. Sige. I-clear ko lang gali mga alas 7 sang aga gali sang makitaan siya nga unresponsive na o meaning sang gintry siya abi nga ihimulsuhan wala na kuno iya nagapitik ang iya nga pulso sa korason. That's why nga sang gindala siya sa National Bilibid Person Hospital sa mga alas 8:30 sang aga didto kag gindeklarar siya nga dead on arrival. Base diri sa palayag gali ho, ulihi siya kuno nakitaan last 10 kagabi, nga nagapreparar nagapanghimos abi para iya sa pagtulog ini base man sa palayag sang correction or Bureau of Correction spokesperson nga si Gabriel Chaklag. Hambilya mga alas 10 sang gabi sang nakitaan ining si Sanchez, nga nagapreparar sa pagtulog na kuntani sang magbatsyag ini siya, sa magbatsyag ini siya sang iya na existing ang kamiara ini siya sang chronic kidney disease, hypertension, recurring gastroenteritis, prostate problems kag asthma. Muna giling iya nga mga history iya sa ikaayong lawas. That's why nga kaina ginhingagaw pa siya kung tani nga madala para ma-revive o galing kay wala gid sang pag-abot sa hospital gindeklarar siya iya nga dead on arrival. So sige, so far amo ni ang mga update nga nakuha naton from the national, angot iya sa mga information sa karon mga mga just in nga mga report iya sa national, may kang tanan, syempre, kinahanglan naton, importante gid ini ang pag-update naton sa COVID-19 kag syempre ang ining report man nga kamatayon sang sining anay Calauan Laguna Mayor nga si Antonio Sanchez. Sige, Action Radio Philippine Standard Time 1:42 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby dira sa aton nga mga ka-action. Kaysa na-mention ko, aton iyang, may ara ako sang guest speaker. May kita sang pag-interviewhan sa karon iya,
no? Agad yung nga magahatag sa aton sa gamay man niya background sa ginatawag bala nga Semana Santa. Kay tibuas sa nasiling ko na may ara sang dumduman sang sining Domingo de Ramos bala. Ti kun ano lang ni kun wala lang ni sang pandemic. Ti may ara ini sa mga preparasyon ng aton yung simbahan, di ba? O ang tagsa-tagsaman ka mga tagsa-tagsaman bala ka mga parokya na may ara ni sila tasang ginahimo nga mga preparasyon para iya sa pagdumduman no sang Domingo de Ramos. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:43 na kita. Standby dira sa aton mga ka-aksyon kay sa akon nga pagbalik sa liwat ang aton iyang guest speaker, no? Ang aton man nga pag-interviewon sa karon ini si Father Felix Pasquin. Ato na Dr. Pinoy Squalin Cap. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our
our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for broadcast. Mayong hapon sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live sa kay Sir Alex Montesa. Mayong hapon, advance na sa'yo. Happy Easter na sa'yo ko, no? Next pa na iya nga Sunday. sa kay si Ryan Mercadero. Sinuning iya nga ginatag, is that you? Gin-search ko gid bala to Ryan Mercadero. Mag-utod na nga duwa sa scap. Kusi unta kakaron. sa kay Art Villarta, tamyaw lang kami diri nagapamati ko sa Kambaog Hinigaran kay Nay Elsa. Sige, mayong hapon lang dira sa inyo, sir, sa may Kambaog Hinigaran. Sa kay Ma'am Janelle Lumangyaw, miss mayong udtog pamati lang kami diri sa Purok Santa Antonia sa may barangay Pahanukoy. Sige, mayong hapon lang dira sa inyo kag may man nga pag monitor. Sa kay Sir Manjo Arnejo, mayong hapon yung ko greet Bukol Umanya sang Pakol dira sa syudad sang Bago. Sige, si Ma'am Christine Minyas Villalobos, mayong hapon dira sa Pandanon DSB naga-monitor sa siniinga tinion. Sa kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man si Miss Atia Kim Iriman dira sa Banwa sang Morsha. Si Payungayong Renan. Sige. Si Melcharita, si Ma'am Melcharita Ferrer, nga naga-monitor man sa subong iya nga hapon. Thank you so much, Gid. Sa mga members ng Energy Fans Club, mayong hapon sa iladaraya kay Ma'am Vanessa Mayo, sa kay, sino pa, Gid? kay Sir Michael Sison, kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso, kay Taems Aboso, pasensya gid Taems kagapo na, pero ginlawag tagid kaya. Thank you so much, Gid, for the 50 stars. Kag syempre, sila din nga president kay Dennis Tibor Goma, ang wala gid nagauntat. Wala gid nagauntat. Ka very, ni sa nga daan, supporters sa lahat. Ang mga kontra sang aksyon, ginaaway yaman ni. Sige. Kag syempre dira naga-monitor sa Banwa sang San Enrique kag sa mga Roma family man. Kag kay Regent Tan Villalon dira naman niya sa Banwa sang Manapla kag family Villalon. Sa kay papa niya dira mayong hapon. Kag syempre sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, gang. Wala mo ko nakilala kagabi. But anyway, thank you so much, Gid. Nag-report ni siya kagabi kay action ni Eric mo. thank you, Gid. Nami tingog. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Ay, kay action via Jonathan Gile. Pare, mayong hapon dira sa imo. Para na nga pag libod sang pudding. Kag sa imo man dira nga sa imo asawa kay Mary Joy Fuentabella, kag sa inyo ya duha ka mga babies. Ang ako nga ihado kag si future ihada. Duwa gid kabilog gali ba? Sige. Thank you so much, Gid, sa liwat kag standby sa aton nga mga ka-action. Sa dugang ko pagid nga i-share sa inyo nga mga information.
pabalik diri sa aton na programa, This is My Life. Sa na-mention ko kaina sa inyo, no, mag-share ako anay sa aton iya nga mga tagpalamati kung ano walang ginatawag nga Palm Sunday or Domingo de Ramos. And ang isa ko pagit iya karon ka tupiko, no, munang may ara kita iya sang pamangkoton, si Father Felix Pasquin. Sige, ang Palm Sunday or Domingo de Ramos, amo ini kuno ang ikaanom kag ulihi nga Domingo sang Quaresma, antes man ang Domingo de Pascua o kun Easter Sunday. Sa adlaw nga ini, ginadumduman sa mga Kristiyano ang pagsulod ni Hesukristo sa syudad iya sang Jerusalem sa Israel, antes niya, no? Antes man ang iya nga kalbaryo o kung senyales sa pag-umpisa sang ginatawag nga Semana Santa o kung Holy Week. Suno sa Ebanghelyo, antes kuno iya nga magsulod si Kristo sa Jerusalem, nagpabilin anay siya sa Bethany, kag diri nagaupod sa pagkaon sa kay Lazaro kag sa mga utod sini nga sanday Maria kag Martha, sa isa iya kapag panyapon. Samtang nagakaon, ginmando niya or ginsugo niya ang isa niya ka disipulo nga ipreparahan siya sa isa ka danki. Kag ihambal bala, no? Nga ginmando ini sang Ginoo. Ang danki uni siyang wala pa bala yan na sakyan mi kaisa. Kag amo ining gingamit ni Kristo, ni Jesus Christ sa pagsulod sa Jerusalem. Makit-an kamo di ba sa during Palm Sunday, may mga picture na siya actually mo. May ginhatar gali kit-an nun gali no? Ang makit-an dira naton, di ba? Sa mga simbahan may makit-an kita nga mga lukay, na lukay sang lubi, mo na ginapabendisyonan. Nan, amo na siya ang ginasiling bala, no? Do patimaan nga ara may Domingo de Ramos kag amo man sa ang adlaw nga kun sa diin inabalang masiling naton nga nagapasulod na kita for the Holy Week. Nan, do amo na ang kumbaga palatandaan sa mga Katoliko bala. Damo diri sa aton Katoliko kag ti isang during sang wala pa isang pandemic, no? During wala pa sang pandemic, ang kun hapon gani nag-set up na nadadira sa may sa may atubang dira sang cathedral, sa Bacolod Public Plaza. May nag-set up na dira may nag-set up na nga mga nagabaligya ya sang lukay, no? Nga naka-form in cross. Ang amon tupad balay sang una nagahimo man na. Ang amon nga tupad balay sang una nagahimo man na siya. Sila tapos amo na ginapabindisyonan, no? So amo na siya gali ang panugod man, no? Panugod sa ginasiling nga pagsulod ni Hesukristo sa syudad sang Jerusalem, no? Amo ning sakay siya iya sa danki. Nagkasulat man sa Biblia na sa paglabay ni Kristo, dayaw ang mga tawo o paagi iya sa pagbutang, na mo ni ang ilang nga ginhimo pagbutang sa ila iya nga mga kapa o ang ano tawag na gani kung ano na ginakapta nila simple na lang na kapa kabalo ko na gets nyo na di ba? Or ni gani ang mga magagmay nga sangasang puno kakahoy bilang pagsugalaw nila kag bilang paghatagan ni pagkilala sa kay Jesus Christ. So amo na ang ginatawag naton nga Palm Sunday. So kung wala lang sang pandemic, for sure may ara gid sang preparasyon ang tagsa naton ka mga simbahan o tagsa ka mga parokya. Okay, ang Domingo de Ramos sa diin gani man basta somewhere dira sa may bago may ara ginadaya sang may ara ginada sang area. Familiar ka mo na Action El Rey, Action El Mar sa may bago. May ara ginada area nga Ramos ang tawag. Pero wala pa ko nadakakadto, nabatian ko lang sa akon nga mother. Nga muni nang during sang Domingo de Ramos
damo na nagakaladto. Nasa do something like nga piyesta or may okasyon balahaw. Nan. Pero may bit-bit gid nila may bit-bit sila iya nga mga lukay nga naka-form in cross. Nan. Pero hindi ko hindi magig ko wala pa ko na ka-try kakadto. That's why hindi man ko nga familiar, na-mention ko, nabatian ko lang na siya sa akon nga Iloy. Okay, diri man kami sa Bacolod. Bago, ito yung na-mention ko nga area mo, nga tamay tawag dya Ramos. Bangga Ramos. Sa mga nag-monitor dyan sa aton nga mga ka-action, taga-syudad sang Bago, gamay da nga inputs, gamay da nga information. For sure, may idea, gid ka mo sina nga nga area. Kag makahatag man kamo sa akon sang gamay man nga information kung ano dra ang mga ginahilikoton before before sang pandemic kay isubong pandemic or may ara sang COVID-19 nga ginatawag ti wala sang mga ginahimo or wala sang mga hilikoton nga ginapreparar. Pero before sang pandemic hindi ko ka explain further kung ano ang ginahimo sa sinayang lugar dira sa area sang Bago. Basta may nadumduman gid ko may ginatawag na nga lugar Bangga Ramos na bala mo na. But anyway, wala gid mi naga-message or basi na delay. May nabastahan ko di kagina nga taga-syudad sang Bago mo. Oo, maka-share ka dibi sa akon be. Basi may idea ka dara. Pasalamatan gina ni Indayan. Sige Action Radio Philippine Standard Time, 1:59 na kita. And this time, basi available na sa Action na NAMS. Maayo lang ko da sa imo na. Ang aton suwong iyang pamangkuton regarding man sa sining Holy Week celebration. Isa ka pare, no? Isa ka pare si Father Felix Paskin sang Our Lady of Candol. Ang yan nga parokya bla, ang iya gina-serbihan sa may Our Lady of Candol daya sa home site. Salamat gid Tita Wilma Sugaton sa paghatag sa akon sang number ni Father Felix Paskin para makakuha kita sang mga gamay man nga inputs no? Sa ginatawag bala nga Semana Santa. Okay na sa Action Hams. Sige. Action Radio Philippine Standard Time. 2:00 na kita. And this time kaupod naton sa linya si Father Felix Paskin. Father, mayong hapon. Yes, Father, si Action Ann, Father. Si Inday Ann, Father. Action. Si Inday Ann. Mayong hapon. Mayong hapon man sa imo, Father. Mayong hapon man sa tananaton tagpalamati sa Action Radio. Yes, mayong hapon. Yes, Father. Oo. Kay speaking bala subong ti ikaw gidang akon nga gin-guest sa siniya nga tinion kay ti tomorrow may ara sang Palm Sunday or Domingo de Ramos man nga ginatawag kag ina bala nga i-explain man naton sa aton nga mga tagpalamati labi na gid sa mga jóvenes bala subong, Father. Ano bala ang ginatawag nga Semana Santa o kon Holy Week? Ang Semana Santa mo ini ang katapusan na inadlaw sang Ginoo diri sa ibabaw sang kalibutan. Tira na tigayon natabo naghappen ang pinakadalagko nga ginhimo niya sa pagluwas sang katawhan. Ang dalagko nga mga buhat niya amo ini iya nga pagantos kamatayon kag pagkabanhaw gikan sa binatay. Ini ang ginatawag nga misteryo pascual. Kag ining misteryo pascual nga among pagantos kamatayon sa kabanhaw sang Ginoo nitigayon ini sa semana nga ini. Huwebes, Biyernes, Sabado, kag Domingo di Paskwa. So, hindi ginatawag na Semana Santa at the holiest nga semana sang tuig sang aton nga pagpangabuhi. Kag kinasuguran ini
sa Domingo de Ramos, Palm Sunday. Ginasuguran ini, tinatawag nga triumphal entry to Jerusalem. Sa atong Ginoong Jesucristo. Di karon hindi hamak ang pag-amuma kag pag-welcome sa mga katawhan sa iya dito sa Jerusalem. Nagsulod ang Ginoo nga ginaabi-abi sa mga tawo, may mga may mga palaspas sila, ang ilang mga kunop, mga bayo, ginuuban nila kag ihumlag sa dalan, agud nga pag-agyan sa aton Ginoo nga nagasakay sa isa ka asno. Ang sa Domingo de Ramos nga ina ang atong ebanghelyo amuna ang kasakit sa atong Ginoong Jesucristo, the passion of our Lord Jesus Christ. So isa ina ka adlaw kay nasuguran naton ang special nga pagpamalandong na focus kita sa kasakit sa atong Ginoong Jesucristo sa ebanghelyo nga pagkabasahon sa buwas nga adlaw. Masunod doon sa Domingo de Ramos nga tungod sa pandemya ng COVID-19, ang kinaanda naton nga ginaobra hindi matigayon. Ang kinaandan nga obra na ang pag-blessing sa Ramos, Palma, ginahiwa sa isa ka lugar na sa outside of the church. May distance sa simbahan naton, nakatipon ang mga tao dito. Tapos dito ang blessing. Ang ginabasa ang ebanghelyo, ginablesigan ang Ramos, tapos ginabasa ang ebanghelyo kag may homily. Then pagkatapos nila may ginare-enact ang prosesyon pagkat simbahan. Ginare-enact ang triumphal entry ni Jesus sa Jerusalem. Tungod sa pandemya nga ini, ginalikawan naton ang pagtipon sa mga tao. So ang himuon sa buwas amo ini ang regular ang schedule naton nga mga misa. Pero sa misa nga ina ang sa pag-blessing ang mga tao madala gihapon sa lokal o sa Ramos. Tapos why lasing prosesyon. Ara lang sila sa sulod sa simbahan. Mahulap lang sila sa sulod sa simbahan. Magpungko sila na nag-obserbar sa social distancing. Then masugod ang regular nga schedule sa misa, pero ang pare ara lang sa santuaryo, sa may altar na side, no? Upod sa mga lay ministers. Tapos sa pagkasuguran ang blessings ang lokal. Ang mga tao nagatindog sa itatungdan na lugar ara sa sunod ng simbahan. So basahon dira ang ritual, ang pag-blessing, pagbasa sa ebanghelyo, at pagkatapos blessingan ang mga lokal. Manaog ang pari nga ginaupdan sa mga lay ministers naton kag blessingan ang mga lokal. Kaya pagkatapos sila, ang imuon namon, mapabay din kami, pagkabot naman sa may punta, ang punta nga ina, amo abi ang entrance na gitsang simbahan. Pagkabot namon dito, kung may mga tao pa nga may lukay sa sagwa, umuson ina blessing sa aton mga lay ministers. Then, from the entrance ng simbahan, pagkasugod ang processional na tawag na pagsugod sa Santos nga misa. Dira regular na ang hilimuon sa Santos nga misa. Ang ebanghelyo naton malawig ang ebanghelyo, pasyon o kasakit sa atong Ginoo ang pagkabasahon dira. Kag ang vestidura ng aton nga liturhiya, suksok sang pare at sang mantel sa altar, nagapulo sang pula. Tungod kay pasyon, pagkasakit sa atong Ginoong Jesucristo.
amo ina ang pagkabasahon. So pula ang vestidura naton. So amo ina ang pagkahimuon, kung pila ang misa, amo man ang pagkahimuon, except nga sa masulod nga mga misa, ang blessing sa lukay, pagkahimuon na lang tapos sa misa. Kaya pagkatapos sila, patapos na ang mga ilikoton sa Domingo de Ramos. So, ina na ilikoton naton, hindi ina masilinga daw ina-reenact lang naton, kundi hindi ka gina-acta kita to participate, hindi kita spectators, no? Hindi kita tumalanaw lamang kapag nagadalaman sa aton kanukay, pero nagalantaw lamang. Ang espiritu gid sa Semana Santa, amo ini, nagkasulod kita sa espiritu sa Semana Santa, sa mga kasakit ng aton ginang Jesucristo, ginabatya ginaton, participar kita, hindi kita spectators, kundi participants kita. Kahit tanang, ilikoton nila, labi na sa pulong sang Diyos, ginabatya gina naton. So, amo na bumbuan, action an. Sorry, action okay lang, Father. Ang aton nga Domingo de Ramos. Pagkatuwa kita sa Lunes Santo, Martes Santo, so regular ang aton nga misa, daily mass, no? So, ginahin mo sila aksyonan sa kalabanan sa parokya naton, ang mga tao nagahimo sang Via Crucis, individual nga Via Crucis, o kon family man nga Via Crucis. Abiyerto ang mga simbahan na kina-observe yapon ang protocol, mga face mask, kag mga face shield na mahimo, no? Then, pagka Miyerkules sa Santo, sa siling nga tuig lang, Miyerkules Santo, diri pagkahiwaton ang Mass of the Holy Chrism, renewal of vows sa ating mga kaparian. Kaya kung tani, Wibi Santo ina ginahimo. Ugaling tungod sa 500 years ng Christianity daw gintapo ina sa sinang adlaw, kaya mo ina ang daw adlaw nga first mass nga gina-commemorate naton. Okay. So, ang misa sa blessing of the consecration of the holy oils, pagkahiwaton sa Miyerkules Santo, daw alas 9 sa aga, sa katedral, ina pagkahiwaton. So, tanan nga mga pare, mga tipon kami dito, kami nga mga kaparian ninyo, pagkahimo sa renewal sa amon nga sinumpaan bilang pare. So, ang blessingan nga mga holy oils dira, ang oil sa pagpudyag, oil sa masakit, oil nga ginagamit sa pagkonsakral sa mga altar, no? So, dira na pagkahiwaton. Tapos sa oil sa mga masakit at sa punyag, no? At pagkatapos sila, mapanauli ang tanan, madala ang mga kaparian naton, mga layme, mga kada parokya may napangalan na oil nga pagkadalon nga paghiwaton sa sulod sa tuig na nga ini. Then pagka-Wibe Santo, wala sing misa sa aga, kahit mo inakontani ang misa sa Wibe Santo, mo itong holy oils, pero himo ina sa Miyerkules Santo. Pero sa hapon sa Wibe Santo, importante na hilimuon ang misa, evening mass of the Lord's Supper. Amoy na ang pagtukod sa Santa Eucharistia, kag pagtukod sa pagkapari, no? Sa pagkapari. So, ginahi alas 5 sa hapon. Tapos dira ginahugasan ng tiil sa mga apostoles. Tungod sa pandemya ngayon
ginatugutan nga sarangman nga less than 12 ang Sulod. ugasa ng tiil. No? Imbes nga dosigit, less than 12 ang persona or apostoles nga pagka-ugasan. Then, pagkatapos ang misa, ginasaylo ang Santissimo Sacramento, ang Blessed Sacrament. Ginasaylo halin sa altar, sa ginabutangan niya nga tabernacle, ginasaylo sa iginatawag na altar of repose, para sa ginatawag naton na adoration sa Blessed Sacrament. So, may open ang naton, adoration of the Blessed Sacrament. Hasta lang sa alas 10 ang gabi. Kahit tungkol may curfew man kita. Yes. So, dire sa Our Lady of Candles, hasta lang sa alas 9, gani ang adoration kay panghimos pa kita na gudtong hindi kita malaputan sa curfew. So, wala sing bisita iglesia. Ang kinahanglan nga obra naton, nga bisita iglesia kita na organisado. Matabalon ang discourage amo ang organized bisita iglesia. Ang bisita iglesia kita sa individual o kung mga pamilya lang, tatlo kamukabilo, pero basta ma-observe ng protocol, pero hindi kita maglapaw sa alas 10 ang gabi. So, persiling abing nga organized, iya sa parokya makato sa ito kasimbahan, so hindi gina-discourage na. So, makapapot na kita sa Good Friday, ang Biyernes Santo nga malinong ang bilog nga aga, tapos hindi kita malipata, Biyernes Santo at daw sa abstinensya, puasa, abstinensya. Hindi kita magkaon sa karne. Then, pagka alas 2 isang udto, babatian na naton ang 7 last words, 7 palabras. Then, immediately after sina, makasugod na adoration or celebration of the Passion of the Lord. May liturgy of the mabalik kita sa simbahan, may liturgy of the Word, tapos sa Passion of pagbasa sa Passion of the Lord Jesus Christ, tapos ang ginatawag naton nga pagsimba sa krus, no? Adoration of the cross. Tungkol sa COVID-19, ang aton nga ang pari lang amo ang magahimo sang kissing sa Federation of the Cross. Ang Federation of the Cross amo ining pagsimba naton sa cross. Ang una, tanan nga mga tawo makahalok sa cross. Pero subong tungod sa pandemic, ang pari lang nga paghalok sa cross. Pero ang tanan nga mga naara sa kongregasyon, paghihimo man sa liturgical act nga pagsimba may ginatawag na common gesture sa adoration of the cross, bilog ang tanan nga mga katawhan, either nga magluhod sila tanadungan sa pabangasang cross, aral sila sa ilang nga ginapungkuan, sa ilang ginatindugan, magaluhod lang sila dungan, ukon, pagkasaludo sila, pagkasaludo sing deep bow, bilang tanda ng adoration of the cross, no? Then, pagkatapos sila, kung may kumakahiwat sila sa prosesyon, at prosesyon na paghahimuon sa mga pasos, ang mga pasos lang ang mga libot. Pero ang kinanda natin, ginasunod sa mga tao, wala na, hindi na ina paghimuon. Ang mga tao, ginapagabay nga magtipon lang, magbantay lang sa kilid sa dalat. Tapos, ang mga pasos, pagkalibot lang sa kadalanan, na ginasunod sa mga pilalang katao. Ayhan, ang mga members sa pamilya sang tagiya sang pasos, amo lang ang magasunod nila, no? Tapos masindi sila mga katira. Pero may mga parokyaman nga ang
pag-procession sa Ramos, daw hindi na mahimo. Pero kung himuon naton paagi sa paglibot sa mga paso sa mga lagyan, pero ang mga tao ginasulit ko sa higad lang sang dalan, sa kuha sa ilang nga balay, nga nagasindi lang sa mga kandila. Then, pagkatapos ang prosesyon sa pasos, ang Santo Entierro, isulod na ang Santo Entierro, nga mo ginaprosesyon, mas isulod na sa simbahan, kag may tinatawag na pagduaw sang Santo Entierro. O bandira ang veneration of the cross. So, ginapadayon ina, pero may mga patakaran ang mga kakalain-lain nga parokya na patigayon lamang ang health protocols. Distansya sa mga tao, matigayon, hindi maglinutok. So, kada parokya may kaugalingon nga plano sa paghimo naton sila. So, as usual, tungod sa curfew, mangina yan, hasta lang sa alas 10 o before sang alas 10 ang gabi. Tapos, tungod na bibiyat may santo na ina, makakadto na kita sa Sabado, no? Sabado de Gloria. Easter Vigil, no? So, bilog na Sabado sing aga, linong, gid ang bilog na kalibutan, why sing activities. So, Easter Vigil na, makasugod din na alas 7, pwede masuguran alas 7 sang gabi. Tapos, may mga parokya nga may prosesyon sa Solidad. Pero, tiamoy na ang prosesyon sa pila lamang katawang masunod sa Solidad. No? Then, pagkabot sa prosesyon, sa katalana na oras, magasugod na ang liturgy of the lights na tawag Luxirnarium sa Latin. Ang mga manok simba sa sulod ng simbahan nga daak. Kag may pilalang katawo nga mag-witness ang lighting of the new fire. Pag-blessings ang pag-uong nga kalayo. Then, pagkatapos sila, pasulod kita sa ang mga tao araw na nga sa simbahan. So, may liturhiya kita nga ginasunod, no? Medyo malawi gina ang liturhiya, renewal of our baptismal vows, at pagkatapos sila, nasantos na misa. Tapos, ang blessings, ang bagong bendita, at renewal sa baptismal vows. Tapos, mahimo mangyapon ang blessings sa mga religious articles, sa mga bidhi. So, medyo simple na lang ang ato nilikuton. Then sa Domingo di Pascua, Resurrection Sunday, Easter Sunday, kaya mo na ang traditional na encuentro o konsuga, matigayon magyapon sa mga parokya, pero limited na sulit naton, limited ang attendance sa mga tumulong naton na gina-observe ang proper health protocols. Then, pagkatapos ang encuentro, konsugat sa imahe ni Blessed Mother kag ni Risen Jesus, magasugod na ang mga regular na schedule sa misa. Regular na dayon tanan. Para gina-observar gyapon ang mga health protocols. Kamoy na ang in short, kabinugan ng mga schedule naton sa Semana Santa. So, importante ginasulit ko, we go into the spirit of the passion, death, and resurrection of the Lord Jesus Christ. Kasi amo ina ang pinakabalaan ng mga adlaw kung sibana sa aton nga tuig kay dira na tigayo na tabo ang paghimo isang mystery nga amo ang pagluwas sa aton Ginoong Jesucristo sa aton nga mga kasalanan, kag natigayon ang pagkapanthaw o kung bago nga kabuhi sa aton tanan. So, aksyon ang ako lang ina ang ma-contribute naton
kag mapahibalo sa tagtalamati naton sa Action Radio. Yes, Father. Father, last na lang, ang mahatag mo lang ang mensahe since nga mo na gani ang mga jóvenes, mga kabataan, subong Father, do kung tawag bala Holy Week or Semana Santa, do medyo less ang ilang knowledge kag ti subong nga may ginapangatubang pakita nga pandemic. Ano ang mensahe mo sa tumulo o sa siniya sa pagsulod man sang Semana Santa? So sa mga tumuluon naton, labi na gid sa mga pamatanon naton, magdangop gid kita sa aton Ginoong Hesukristo. I-realize gid naton nga ang aton nga kabuhi na sandig sa gugma kag kaluoy sang mahal nga Dios. Kag inang gugma kag kaluoy sang mahal nga Dios, iya nga ginhimo sa pagduwa sa aton nga mga kasalanan. So kita nga ang mga pamatanon hindi gid malipat ang aton nga pagpagabuhi. Importante katama kada isa ka persona, ang mga pamatanon, kita nga mga pamatanon, mahal gid sa mata sa mahal nga Dios, hindi kita malipat. Anak, ikaw sang mahal nga Dios. Kat ang mahal nga Dios tungod sa iya gugma, naghalad sa iya kabuhi para maluwas kita sa kamatayon. Ang sala, hindi kita malipat. Ang sala, makadala sa aton, makakuyod sa aton sa kamatayon, spiritual death, eternal death. Kag ang nagakalipay sila, amo si Satanas. So mga pamatanon naton, mga kabataan, hindi kita malipat nga ara sa nagalibot dan kagwaay nagapahuway. Si Satanas, agod nga uyuron kita palayo sa mahal nga Dios. Gani mga kabataan, pagdangog kita sa mahal nga Dios, ang pagtuo naton pagsalig sa mahal nga Dios, aton gid nga hugton pinaagi sa aton pangabuhi nga Kristohanon. Kag hindi kita magpadala sa pagsulay sa yawa o kag ni Satanas, kay ang patulungan sina magpadala kita kamatayon. Apang kung kita magpabilin sa Dios, sa pagsalig sa Dios, kag obedience kita sa mahal nga Dios, ang obedience sa mahal nga Dios magadala sa aton sa kabuhi kag sa kaluwasan. So hindi kita malipat sina, importante na sa aton nga pangabuhi. Father, salamat gid sa imo nga mensahe kag syempre pag share man sa imo nga oras agud nga ipabalo sa aton kung ano bala ang matudtuod gid nga ginatawag nga Semana Santa. Aksyon maraming mga salamat sa panahon nga patigayon nimo agud nga malabot naton ang madamo nga mga tawo nga makapanumdum sang gugma kag kaluoy sang Dios sa aton. Salamat gid sa liwat, Father. Kag mayong hapon man sa imo. Wala man sing madamo man nga salamat. Kamay bendisyon lang kita tanan sa mahal nga Dios. Yes, Father. Thank you gid kag halong dira, Father. God bless. Madamo mga salamat. Thank you. Thank you so much, gid Father Felix Pasquin sa Our Lady of Candol sa pag-share man sa iyang oras sa aton diri sa program This Is My Life. Dito nakakuha na kamo to sang information. Nakakuha na kamo to sang information sa gin-share man ni Father ano ang ginatawag nga Holy Week kag kun ano man ang ilayang mga gin-preparar despite sang sining pandemic kag pila ya ka mga ginhimo nila nga mga adjustment, di ba? Now may ara sa mga adjustment nga ginhimo agud nga masunod man ang mga protocols nga gina-implement sa national government. So sa liwat sa aton nga mga ka-aksyon, panugyan liwat ha, ang pinakapahanumdum gid importante nga kumbaga ang pinaka-term na gani aksyon na Elray or aksyon na Nelmar kung panahon gani isang Holy Week, kung mahimo pa lang yung mga ka-aksyon naton kung kaysa mga kabataan, yung mga pamilya, kung amo man gani nga time, amo man nga tinion, nagakadto sila iya sa mga palaliguan. Muna ang problema kung kaisa. So that's why ginapanumdum gid sang simbahan sa aton nga dapat ipasulod naton sa aton nga pensar kung ano bala ang matudtuod gid iya nga tuyo man sang ginatawag nga
Holy Week. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:27 na kita. Kag sa akon nga pagbalik standby sa aton nga mga ka-aksyon, kay ato naman yung nga pag-istoryahan ang aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa ito man dira mga kauturan, kung
37. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. And this time, ato na nga pag-istoryahan. Ang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sa Sabado, Marso 27, tuig 2021. Unahon naton ang sa mga Aries. Marso 21, tubtob, Abril 19. Ang imo yang kadalagan. Kag syempre, kadalagan man sang imo yang isig katawo, mangin inspirasyon mo ina. Mangin alagyan ina, agud nga ikaw maningasog man bala, agud iya nga malabot ang imo nga handom. Syempre, ang kaayuhan, no? Ang kaayuhan makuha lang naton kung kita mismo sa aton iya kaugalingon, hindi kita iya hindi kita magkatalaw or hindi kita bala give up. So may mag-aabot man nga isa ka persona nga mo ang magabulig sa imo. Sa mga Aries dira, lucky numbers 33, 26, 49, 12, and 21. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20, tanan ko nga utang, dapat bayaran. Mangin masadya ang imo yang kabuhi, bangod nga malapit mo na lamang malambot ang imo yang handom. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Royal purple is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, harmony and peace. Ano dapat ang ipangibabaw mo sa karon? Tanan nga imo yan na eksperyensyahan, magamit mo ina sa palaabuton, agod nga magkaayuhan ka. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 56, 29, 13, and 31. Lilac violet is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, mangin sensitive ka Cancer, mangin sensitive da kunong imo iya nga panimaho. Ilabi na gid sa pagkaon. Sa mga Cancer dira nga naga-diet, control. Okay, para hindi syempre kung naga-diet ka, o gusto mo magpagamay, tapos may mapanimahuan ka dira nga do kahamot gid nga pagkaon. Wala ilang danay. Ibaling ko no sa kabila. Ang imo yang panimahuan or ginapanimahuan para kuno nga madula sa imo kaisipan ang manamit nga pagkaon. Sige, sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 59, 22, and 11. Pearl white is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, tanan mangin cooperative si imo. Kani mangin masadya ang imo yang kabuhi kun umpisahan mo dira ang bag-o nga trabaho. Kag sa mga Leo, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 31. Ocean blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, may makitaan mo na dala Virgo, ang madugay mo ng bagay nga ginapangita. Ang kinahanglan lang, magpaninlo. Madumduman mo na kung din mo nagkalakitaan. Or hindi gani samtang nagapanilhig ka, dra mo makitaan ang bagay nga imo ginapangita. Sige, sa mga Virgo, lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 13. Ultraviolet is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, dako ang improvement sa imo iya nga mind power. Ini man ang epekto sa meditation. Kani gamiton kung ano ang may ara ka. Sa mga Libra, lucky numbers 33, 59, 12, 22, and 55. Ruby red is your lucky color.
Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, isa iya ka life-changing event ang imo nga ma-experiensyahan. Subong mo ipreparar ang imo iya kaugalingon sa pag-amat-amat na pag-angat sa imo nga pangabuhi. Sa mga Scorpio, lucky numbers 53, 46, 39, 21, and 11. Mint green is your lucky color. Action Radio Philippines Standard Time, alas 2:43 na kita. Kag inyo ginpamatian ang first part sa aton iyang horoscope. Sa akon nga pagbalik, standby dira sa aton nga mga ka-action para sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just Sakay Breath Heart Tunato. Good afternoon po, watching from Antipolo Rizal with my wife, Mimi Rico Tunato. Sige, salamat po. Kay Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon, nagapamater sila ko sa may Celine Homes. Na man kay si Father Paskin on air, gid siya. Sige, salamat gid, Ma'am Virgie Olpinda. Sakay Joanne Salmete Esiha, good afternoon. Pag-greet po family Isiha sa may Gintubhan. Sige, salamat gid. Sa kay Ramilo Osorio, aksyonan afternoon, naga-monitor kami diri sa Purok 4, Barangay Kubay, La Carlota City. Ginatamyaw ko diri si Val, nga nagapamati, gid ko no subong ho. Sige, salamat gid. Sa kay Sir Guillermo Clarito, gina-greet niya ko no, si Boy Miguel Brillano sa Barangay 30 sa Mabini Coral, nagapamati gid sa subong iya nga tinion. Sa kay Sir Eddie Laos, naga-monitor dira sa subong iya nga tinion, kaupod sang iyaman nga Mother Earth, sa kay Nanay Isabel dira sa Cane Town, Victoria. Palihog kuno tamyaw kay Go Way Son Jr.
Albaw. Madamo gid nga salamat. Hambal ni Alex Montesa. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, happy birthday dira sa imo Ma'am Elizabeth. Kag enjoy your day na. God bless and halong gid perme. Okay? Sige, more birthdays that to come. Sakay Sir Melly Oligo, mayong hapon naga-monitor ko no sa sini nga tinion. Salamat gid sa kay Merly Gonzaga nga naga-monitor man. Kay Ma'am Jean oy si Sir, mayong hapon. Sige, kay Ma'am Cory Vidaha, naga-monitor man from Kuwait. Salamat gid Ma'am Cory Vidaha. Si kay Jonah Basha Orais, or ano ni pagbasa sa imo apelyido. Salamat. Beautiful ka man. Si kay, sige, nagbalik na ko. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subong nga hapon. Si kay Rhea May Banchas Oxenia, mayong hapon tamyaw ko. Family Oxenia Banches, Espino, Gordon, Duhapa, kag sa mga taga-barangay Manghanoy, La Castillana, kag sa mga tita ko sa Bayawan City, salamat kid. Sige, sanday sinuning mga tita mo man. Thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor sa Siningatihion. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Pagbabalik diri sa aton na programa, This is My Life, para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa inuwan naton ang mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Kinahanglan nga magpa-aura cleansing para kuno nga mabag-o ang trend sang kabuhi. Kag dira sa sinae nga paagi, maganyat mo bala ang ginatawag nga good vibes. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Ivory white is your lucky color.
Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, ating huwain nga ma-develop ang peace and harmony. O, sa imo, kag dapat, humility man ang ipangibaba. Sa mga Capricorn, lucky numbers, 43, 36, 59, 12, and 24. Fuchsia pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Hatagi importansya dira ang imo ikaayong lawas, Aquarius. May bag-o kay nga mga proyekto nga pagapermahan. Apang siguruhon nga mahangpan mo ang kaundan sang sinaya nga pagapermahan nimo nga project. Kay para bala sa ulihi, wala ka sang hinulsulan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 36, 49, 22, and 11. Sun yellow is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, makumpleto ang sales team. Kag syempre, madinalagon kun ara ang teamwork bala nga ginatawag. Kag nagahangpanay kamo sa tagsa-tagsa yan ninyo ka mga opinion. Sa mga Pisces, lucky numbers sa 43, 36, 39, 51, and 11. Magenta red is your lucky color. Kag inyong pamatian ang aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Sabado, Marso 27, tuig 2021. By the way, mayong hapon lang dira sa ilan ni ng Christine, kay Taminda, kag kay ng Joy, kay Tolari, kag kay Kapid, kag kay ng Norlene. Dira iya sa may RTN office sa may bread ko. Kag, syempre, sa isa pagid kinagpadalagi diri ho. Pag-greet ko no sa RGG Snack House, dira iya sa Banuasang Isabela. Bal ni action dyan, pero ulok balo kung di nga barangay sang Isabela. Tapos sa reply sa akon ho. But anyway, thank you so much good sa pag-monitor dira iya sa RGG Snack House dira sa Banuasang Isabela. Nga always man kuno naga-monitor. Sige, thank you so much. Oy, si Ma'am Axon Anamay, nagapamangkot sa kung may lockdown, wala sang lockdown. Ginapakulbaan yung inyo kaugalingon. Wala sang lockdown, ha? Okay, clear na ba tayo? Sige, alas 2:55 na kita. Sa siningati ni on-off din niyo ako para sa aton man nga, Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, diri kita anay para sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Romans chapter 8 verse 16 to 17. The Spirit Himself testifies with our spirit that we are God's children. Now, if we are children, then we are heirs, heirs of God and co-heirs with Christ, if indeed we share in His sufferings, in order that we may also share in His glory. This time, up din naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. It's time to say goodbye naman sa ato niya nga mga ka-aksyon. Kag salamat gid sa pag-upod sa subong nga edisyon sang programa This is My Life. Kag sa ato niya nga mga ka-aksyon nga nagatutok sa ilatag sa man ka Transistor Radio kag via Facebook Live. Thank you so much gid and halong kita tanan. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.
Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,